mga K5 ay kita subong sa Mandurya kung sa diin maghatag kita sang kalingawan kag serbisyo sa aton nga mga motorcycle driver. So, opinyo kami. Basta kada Domingo nga adlaw, routine gid sang K5 News Iloilo ang magpalapnag sang kampyon nga programa kag lakip na ang pagpalapnag sang kalingawan, kasadyahan kag syempre ang papremyo kahapon Agosto 18. Sa aton ka K5 kumustahan sa barangay, naghatag kita sa mga flyer sa aton mga kauturan nga pamuluyo sa barangay Kalubihan Haro. Sa ini nga pamaagi mapaalintonta nga aton tagapalamati sa aton nga programa agud mangin updated sila sa mga balita. Anong mahambal mo kay tungod nga naga-subaybay ikaw sa aton nga programa? Palo lang sila gapo kami kag maganta sa maya. Sa K5 kalingawan sa karsada sa aton kauturan nga nagabiyahe sa Manduryo Tricycle Operators and Drivers Association sa aton nga pampang hep hep hooray. Bisan nakapoy na sila sa pagbiyahe, balanon nga sila ang excited. Pahayag ni Manong Samuel Robledo matapos nga magdaog. Nalipay gede. Kay tibiyay mo na sing tricycle brado. Kag syempre, sa panami-nami naman sa pagsaot, may ginatago nga abilidad ng aton nga mga drivers. Pagabot sa pagsaot sang budots. Tanawan nyo bala. Kadrin sa may University of San Agustin. Sa aton nga kalingawan, wala gid diri sang pierde. Tanan nagdaog kag nakabaton sang dekalidad nga produkto ni Doc Ramel Uy, kaangay sang DTX Coffee Mix, Mighty C kag radyo. Antes kita maghalin, siling sang aton mga kauturan ang kampyon nga istasyon sa Iloilo. Ako si K5 Kyla Macario. Ako si K5 Joanne Magtubo. Kag ako si K5 IC. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.